Hindi 11 kadlaw kundi wala gani nalabutan 24 oras kag naubos gasto ni Vice President Sara Duterte ang 125 million pesos nga confidential funds ang iya opisina. Ining isa sa pinakadako nga ginbulgar sa ginaaligar bagman ni Sara nga si Ramil Madriaga kadungan sa iya labing una nga pagkatubang sa House Justice Committee. Ginsumpaan ni Madriaga ang iya supplemental affidavit kag ginbasa ini sa hearing kahapon. Sentro ang confidential funds ang Office of the Vice President sa impeachment proceedings batok kay Sara. Ginulanan na isang pagpakamalaot ang nadiskubrihan nga 11 kadlaw lang gingasto ang mga kantidad apang suno kay Madriaga sa lain nga reports bangod sa pagkamatuod sa mismo ang personal nga nagdispose ang kwarta kag natapos ini sa ginabanta 18 ka oras. I read from several media reports that the 125 million pesos OBP confidential funds in 2022 were reportedly utilized in just 11 days. This is wrong because I personally disposed the money in less than 24 hours. Nabalian ang kabahin sa pagpresentar ni Madriaga sa iyang supplemental affidavit.